Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 3 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Ano naman nga mga balita kag isyong aton daydayon karon nga adlaw. Bitaw isyo nagapabilin mainit nga isyo sa siyudad sa Bacolod. Oy, halos katunga sa mga miyembro sang Social Security System, ining SSS, hindi ka mo maka-enjoy sa inyo pensyon, sang inyo pagretiro. Daydayon tayo na karon dugay-dugay. Isyo sa Seneco. Baw, ano naman ini? Ang iban gaduso dasun tuig, hiwaton ang barangay kag iske, may ara man yang iduso, idungan tabi niya. Sa tuig 2025, gakureet ang Comelec. Ining aton mga balita kag isyo, idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako babulig sang D3 Bayo sa siling sang Comelec katunga sa mga miyembro sang Social Security System mahimo nga hindi sila maka-enjoy sang ila pensyon kon mag-retiro na sila. Ang iba naton nga mga uton nakibot daw nadlok nya pati kami hindi pamati mayo. Kundi may hearing sa Senado sa Committee on Government Corporation kag Public Enterprise. Ginako sang SSS nga madamo sang baga retiro nga hindi maka-enjoy benepisyo nga aman. Siling ni SSS Chief Edgar Cruz, siling niya ang miyembro naton may ara total nga mga 40.9 o kon 40.97 million. Pero nga hindi sila maka-enjoy sang ila benepisyo bangod kay ang pila naton ka mga miyembro sa 41 milyones hindi tanan sa ila aktibo nga nagbayad kamo sang inyo sini nga balayran sa Seneco. Ang iban suno sa SSS bayad isa, bayad makadula, untat na yon. Bayad sa primero, bayad sa ikadua, ikatatlo, ikaapat niya hindi na ko. Ti amoy na, siling sang Comelec kanugon, nga pag-retiro nila, hindi sila maka-enjoy sang benepisyo, pensyon kag iban pa. Mga 20 milyones gid. Tingala blakos nimo. Ang iba naton nga mga utod, kita mo iba na pakilimos, iba may mga edad-edad na, wala na pensyon. Kasi ang kimpo nila, barato pa lang to, ginapabayad sila, hindi sila magbayad kay kanugon ko, no? Kanugon, sa bayad-bayad na, bakal tan mama kag sigarilyo, guro, makapahubot pa ta, adyos ta. Pag-abot sang 60 anyos, buhi pa sila. Iban galambot, tag 70, 80 pa, wala gid kulaon mi 5. Bisan ibakal mama wala. Amo na subong sa aton mga kautul nga gatrabaho kamo, bayad kamo, hindi kamo magkahila kay pag-abot sang 60 anyos, may lang gyapon kung 50 mapatay ka na, kalibokin na. Pero kung magsubra ka karon 60, maglambot kay mo 90 nga wala ka pensyon. Ay hindi ka masapakan sa kabataan mo, bisan bakal budulsi wala. Amo ina nga siling sang SSS kanugon sa milyones nga miyembro katunga gid ang hindi mag-enjoy
pagkatapos magretiro sila kay wala sila magsapak sa ila balayran, nanugunan sila mo. Isa, dua, tatlo kapabayad niya ni na. Diyos, pag-abot sang 60 anyos, ang iba niya gahulat na lang sang pensyon, may lansam pa, di kundi nga ang iba naton nga mga kauturan. So, leksyon ini, siling sang SSS nga subong bayad hindi magkangilin. Kay pag-abot sang natalana nga panahon, makalambot ka 120 kabulan, pagretiro mo, sigurado magpulupungko ka kada bulan, may withdrawon ka sa bangko, sa ATM mo, sa pensyon mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila kundi surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa inyo? Apin mi permigid siya, kaya hinablos ko siya, pero balik hindi makukabit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42 na. Nagainit ang isyu sa bitaw sa tunga ni Major Liba kag subong man ang ginaduso ni Councilor Espino nga personalidad kuno nga luyag ya ibutang dira bilang head sang bitaw. Ang question amo ni nga ang si Liba ara gyapon nga ang hindi matakas. Reviewon ta ang sesyon sang Sanggunian Panglunsod sadtong bulan sang Nobyembre nagligad nga tuig 2021. Kundi may sesyon panahon pa to ni Mayor Bing Leonardia. May ginduso nga resolusyon si Councilor Dindo Ramos. Ano ini nga resolusyon? Ang resolusyon nagasiling nga dapat ang mamuno sa bitaw, pulis kag ang TMO katapo man sa kapulisan. Amo nang ginduso nga resolusyon ni Councilor Dindo Ramos kag ang tanan nagpirma man kag nagsugot, wala man sang pamatok sa among resolusyon. Kay dapat ang bitaw nga ni ang magapungko da supposed to be civilian. Ang sa TMO, of course, katapo sa kapulisan. Pero sa resolusyon ni Councilor Santo Dindo Ramos, ginduso ya nga pulis na lang ang ibutang sa bitaw kag pulisman sa TMO. Kag naaprubahan nga wala man sang nagpamalabag. Isa ini sang ginabasihan karon nga si Liba ara pa. Bisan ano nga duso ni Councilor Espino nga may ara saya tawo nga dapat ibutang kag ginatigana nga ibutang head sang bitaw, hindi makaka si Major Liba bangod sining ginaprubahan nga resolusyon sadtong bulan sa Nobyembre tuig 2021. So dapat reviewon man ini ni Councilor Espino sadtong nga tiundo siya konsyal man sa Bacolod kag base kon nagpirma man siya sa among resolusyon nga ang bitaw kag ang TMO butangan sang head nga katapo sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Galing kay ang biak balada subong sa administrasyon Benitez Puerte. Ang agaway poder, power struggle, grabe. 4 ka paksyon ko mo. Ang binumbuhanay, winaswasanay, dira sa government center. Di ko mag-amo ni temprano pa magkala. Ay, hindi maintindihan. Papuder-puder gali. 4 ka paksyon mo, di ka kita niya nga 4 ka paksyon subong. Pero si Mayor Albi Benitez kuno, wala nagasapak sining mga isyo, sining mga kontrobersiya sa idalom sang iya administrasyon. Ginatugyan niya na sa iya sini mga personalidad nga gintugyanan sa tagsa kaahensya. Tiyan mo ni subongo, ga sumpakilay na ang pila ka mga ahensya sa gobyerno. Number 1, ang trapiko, bitaw nga isyo. Kung paano inilubaron, hulaton ta nagakaigo nga panahon, kung bala, i-insister gid ni Espino, ang iya sini nga manok, nga ibutang head sang bitaw, o kon magapabilin si Liba nga head sang bitaw. Balantayan ining isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Babalik kami pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Gakuriit ang kumiliki. Nagligad ang mga mamalida, nagbutar, nga kinanglan ipaisulon ang barangay kag iski nga eleksyon sa masulod nga tuig sa bulan sang Disyembre. Entrada man si Senador Amy Marcos, sila niya hindi ta pagbutang sa Disyembre, sako nga bulan na, ibutang ta sa bulan sang Mayo. Karon may nagduso pagid, nya no abi kon idungan ta
ang barangay kag iske nga eleksyon sa eleksyon sa tuig 2025. Gamurarat batasag kumilik daw na sobrahana daw imbes nga sa tuig mas naglawig pagid. Daw ginahampangan nila no ang eleksyon sa barangay kag iske. Baloka ang pila sa mga rason sini, ang pila ka mga politiko daw hindi pa man ready mo nga maghatag sang eleksyon sa barangay kag iske. Luyag naton kag sa hindi kundi kuno wala gainta dapat ang barangay kag iske apolitikal. Wala gaintra sa lokal kag nasyonal nga eleksyon. Pero ina nga sugilanon palagpat nga palupad kay tagsa kami eleksyon sa barangay kag iske may mga ara ya kandidato nga nagasuporta sa tagsa ka kandidato sa barangay kag iske. Siguro do medyo wala pa pundo ang pila naton ka mga mamalida nga daw maanugit sila nga paisulon ang eleksyon nga bisan ang kumilik nagsiling na 80% na ready na ang kumilik sa eleksyon sa Disyembre 5 karon nga tuig. Kada adlaw may galain, may dasuntuig, may lain ang bulan. Naglala pagid subong kay ang ginaduso ya idungan sa 2025. Sos siling sang kumilik aragay ikalay. Action Radio Philippine Standard Time las 6:53 na. So punanta na ang aton mga isyo kay may ari ako obligasyon karon nga adlaw no. So ang aton obligasyon tungdan tanay mas importante ini kay kaayuhan ini para sa aton mga tagpalamati. Standby. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Aber ang swerte nga tagdaog karon nga oras o hindi ka magkalipata kon malawagan ang ngalan mo, oy dagon-dagon kadto dire sa Aksyon Radio patiog ka Rolita sigurado may dalon kagid pauli. Panginbulahan kay Cristina Pilinggon. Kay Cristina Pilinggon sang Mahigugmaon, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Cristina, may asta kakaron alas 5 nga magpadulong. Kung nabatian mo subong ang ngalan mo, paligo ka mag-ilis na. Dali-dali na. Karina, sa Aksyon Radio, pati o Carolita. Sos, oo. Pag dibuinas ka, may ara kwarta, isa ka sako bugas, may cellphone, bao porte, nga mga premyo kung dibuinason ka. Wala pa soya, pagtiyog sa Rolita, ya. Pagdulog, ya, may dalon kagid puli. Te, Cristina Pilinggon, aber, amat-amat na dagon-dagon na padulong dire sa Aksyon Radio Bacolod, mapatiyog kita Rolita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Ubra ko ng dason, singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kan secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Ang nalawagan kagabi, upod kay Action Eric Magbanwa, sa Night Patrol. Ang winner, si Marcelina Recibido, taga-diin ini siya, taga Estepania, Bacolod City. Nalawagan ka kagabi, Marcelina. Marcelida Recibido sang Estepania. May ara ikaw, tubtob alas 12, karon nga ugto. Nga magpatiyog sang rulita. So, Marcelina, sa Estepania, abi paligo na ka magilis, pamahaw na. Dagon-dagon di, sa Action Radio. Kay may dalon kagid pauli. Sige na, kari na, kang magpatiyog rulita. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59, standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Upod kita kay Action Boy Duran, kag Action Eden Aboso. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.